Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Istorya sang kabuhi, istorya sang pamilya, istorya sang paghigugma. Isaysay kay Kuya Hip. Programa nga magapamati sang inyo problema. Isaysay kay Kuya Hip. Programa nga magapabati man sa mga matahong nga musika, kag pwede pa kamo makapanamyaw sang inyo pamilya kag kabarkada. Isaysay kay Kuya Hip. Magapabati man sang drama nga napunan sang inspirasyon, nga makuhaan sang pagtulunan kag leksyon. Isaysay kay Kuya Hip. Dirigid lamang sa inyo paborito nga istasyon, 106.9 ASFM Community Radio. Basta ASFM, Aton ini. Sige, ay, dali na tas drama. Oy, naunsa naman. Dali na tas aton drama-drama, mga kaabyanan. Yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan ang baston diri sa aton palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hip. Na ano nga pangabuhi ni? Ang mga tapasero ka mga tamaran, ang mga trabahador ka mga tamaran. Istong! Ara na, sir! Hoy! Anong ginahimo ninyo sa asyenda? Ha? Sir, pabaya ka mo, klase tawo ka mo. Sir, pasensya ka na, sir. Bago lang abi kami ka pahuway, sir mo. Ambot, sir, ha? Ginawa naman ganin amon niya, no? Gusto ko dalion ninyo sa pagtapaw sa akon mga tubo. Ha? Kay dugay-dugay, mabtan ka mo sang sirang galing sang katamaran ninyo. Sir, mga lumpaod ka mo, klase tawo. Sir, nagpahuway lang abi kami kadali lang gid, sir. Nga nagmando ako sa inyo nga mapahuway ka mo. Ha? Sir Agosto, kinahanglan kung hindi ako magmando sa inyo, ha? Hindi ka mo magpahuway. Kay hindi ka mo makakaon kung hindi paagi sa akon. Sir, huwag ka mo nagkalahuya. Ang kabataan nyo nakatapos tungod sa sining asyenda. Pero mga tamaran ka mo. Mga tamaran! Sir Agosto. Ginakiga naman kita sang amuta. Amo gani, pre. Katraidor gid manabi sing amuta. Ambot na lang. Ang batasan doon di makaon sing ido. Kabalo-kabala. Sang ano, pre? May ginsipa to sa nga bata kay ginsugo ya. Way natuman. Sinipa yan tumbagid bla. Kalain batasan ni Senyor Agosto, pre. Sabi mo, kung may obrahan lang kong iban, hindi ko di siya mag-obraya. Na pumatsyag mo. Nga ton ginakaon, di bla ginaobrahan tamanap. Ginaobrahan tamanap, pre. Wala man taga pangayo siya. Amo gani na. Ambot, siya no pa magbagong tawo ngay na. Siya no pa.
Pre. Aari na ako sa balay ni Senyor Agosto. Tagbalay. Tagbalay. Dali lang! Oh! Ano nga ton? Sir, pasensya ka na, Senyor Agosto, ha? Nagkatugid ako dari sa imo. Tungod na may tuyo ako, sir, eh. Anong tuyo mo? Sir, kakakuan. Si tatay bala. Ano sa tatay mo? Na hospital. Kabalo ka, sir. Te, mahulam ka naman kwarta? Hoy, sugiran ta ka mo! Ay, kuya, ginapada mo ang kwarta ko para hulmon nyo! Ba? Senyor Agosto? Hala. Balik! Balik sa agi mo. Tagaan ko lang ikaw kwarta. Kun makaobra ka na. Hoy, ano yung mga pigado? Hoy, nga nagpiligado ka mo kay mga tamaran ka mo. Nagmalasakit na ng amay nyo tungod tamaran, ina. Hala, balik na, balik! Senyor Agosto, ha? Pare Agosto. Pre. Huwag ka manaluoy, pre, sa mga trabahador mo, pre. Ano? Ako maluoy? Kung hindi na sila sa akon, pre, halin sila. Pare Agosto. Oo. Bisan ikaw. Kumpare ko ikaw. Pero kung magsopa ka sa mga sugo ko, pahalinon ko ikaw sa akong asyenda. Malain ka gituod sa batasan, pre. Ba? Parehos ting? Oo, pre. Hindi na ko kagwantas batasan mo, pre. Di ka makadto. Sugod subong. Kalipatan tanang kumparehay ta nga duwa. Wala ko sang pare nga daw ido sang batasan. Mayo pang ido. Kay makakita sang amo. Dayon ka ikol-ikol sang ikog. Pero ikaw, pre, gabaan kagid sa ginahimo mo. Gabaan kagid, pre. Ako isa ka manggaranon gabaan. Pre, nahisa lang mo sa akon. Ha? Nahisa lang mo tungod pigado ka mo. Nagadilap lang ka mo sa luwag. Kaginusumpa ko, pre. Hindi ako magpigado. Hala, kung hindi ka na dari, palayo! Ay, karon eh. Sige na! Sa wala pa ko nalipat nga kumpare ko ikaw. Ba! Pare Agosto! Buwas na nga. Buwas ko na nga makuha ang ako niya mga income. Natapas na nga akong tanan niya mga kampo. Bah. Yan yung mga tao nga mga pigado. Huwag gida. Bisan ano na ipahimo mo sa ila, himuon nila. Bisan sikaon mo sila, himuon nila para makakaon lang gid sila. May lang gid wala ko na tao nga pigado. Kaya man, ginakontra ko gid ang pigado eh. Kaluoy man sa mga pigado ngayon eh. Pero may pa sila. Bisan pigado sila, pero may asawa sila kang kabataan. Ako yan naglalaon na lang ko sang pangita, sang tipon, sang akon manggad. Karong nag-edad-edad na ako, wala ko asawa, wala sang kabataan.
Ano yan matabo sa akon kung magtigulang na ako? Kung magtigulang na ako, ang tanan niya manggad ko, i-donate ko ni sa orphanage. Kag dito ako. Para may matipan sa akon. Agay. Agay. Kalain. Kalain sa nabansagan ko. Naghugot ang tangkugo ko. Tabang! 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 Isasabihin ako. Ari ka sa ospital, Senyor Agosto. Nanobla ako. Na-stroke ka, Senyor Agosto. Hindi na ako makakiyo. Hindi ako makakiyo. Te! Ano ka? Parewasting. Ari oh! Hoy! Aring baston ngayon eh oh! Amo ning bagay si mo! Kay na-stroke ka na! Ang mga manggadya ko, ang mga kukwarta ko. Wala na! Kinbangto nga namon tanan na! Kulang pa man ganito kung hungdo na mo no. Man katuntugid abisi mo. Katuntugid si mo. Hampak mo ko baston. Amo ning bagay si mo. Abi mo. Pre. Nakita kong ginimo mo kay Senyor Agosto, pre. Te, ano karon? Hindi ka namang hilabot, pre. Ginabalusan ko lang ginimo ya sa aton. Pre. Pero makaluluoy siya, pre. Na-stroke siya. Nga magkahanot ka saya kung way siya na-stroke, how? Parehos, teng. Hindi tayo magkaaway, pre. Kontrata ya siya gusto. Ha? Kung ako si mo, pre, balos ka siya. Kaya kung mag-ayo na, pre, balda taditanan. Ano silang mo? Ara na, pre. Nakakabati siya, pre. Ang siling ko, subong pa lang, mabalos na kami si mo. Kaya kung mag-ayo ka, balda kami tanan. Parewasting. Hi, Senyor Agosto. Tanawan na. Man kalaan sa imo sang batasan. Ikaw ang matipan sa akin. Aringan nga. Ano na? Pagkaon. Kartesimo. Sige na, kay hungitan ko ikaw. Naan kay kadugay si mo magnganga. Namit man? Ano kung kipakaon mo?
Sakon. Isang kakutsara nga ginamos nga hipon. Te, nami, Senyor Augusto. Amo nang amon sudaan nga mga pigado. Dapat na tilawan mo, ina. Pasalamat ka lang kay amo lang ang ginbalos ko sa imo. Sang na hospital ang amay ko. Naghulam ako sang kwarta. Pero wala ka nagpahulam. Ay, kanam, bawo kung hindi lang kumakasala. Kanami, isa mo isulod sa sako, kag paligiruan sa hagdanan. Be, Senyor Augusto. Salamat, ha? Salamat sa ano, Senyor Augusto. Salamat sa pag-upod mo sa akon. Abi mo, kung wala ka, ayhan, grabe nagyan ko sa mga kaupod mo diri sa Hacienda. Laon ka, Senyor Augusto. Wala ka sang asawa kag kabataan. Natural lang, ha? Mabulig ako sa imo. Pero ang iban mo nga kaudayan, nakadumot sila sa kon. Hindi maayong ginhimo mo sa ila. Kag subong man sa akon, sa amon tanan. O galing kay naluway ako sa imo, Senyor Augusto. Dante. Oo. Sige. Buligan ko ikaw. Buligan ko ikaw nga magkaamat-amat kagiyo. Kag makatindog. Aring baston ngayon niyo. Amoy ng gamita. Para magkaamat-amat ka lakat. Dante. Dante. Be, Senyor Augusto, salamat, ha. Doon namin ang pangambal ta. Rungod man siyang bulig mo sa akon. Makalakat-lakat na ako. Abi mo. Be, Senyor Augusto, abi mo. Dili ko na-realisar kung nanuklaan sang akong batasan sang wala pa ako na stroke. Ang mga pigado, ginapangsingkitan ko. Kamo, ginapangsipa akong mga tao nga wala nagapati sa sugo ko. Tanaw ko nga daw, hindi sila kasarang sa akon. Gamay lang nga saway, ginasumbag ko, ginasipa ko. Kagang pinakapait, inakastigo kong iban. Pero ang tao gali, may katigulangon. May masakit. Nga bisan ano ni mo kapoderoso, maabot gid ang panahon nga sukton ka. Sukton ka sa tanan na ginhimo mo. Gani, advice ko sa inyo. Kung isog ka mo subong,
Kung poderoso ka mo, kamo pang pinakamanggaranon sa bugos nga kalibutan, maabot ang panahon. Kung ano kalain siyang batasan ninyo, hinulusulan ninyo, ina. Abi ko wala na siyang katapusan ang akong kalipay nga ginabatyag. Nagapangagaw ako sa hindi akong duta. Nagapanginto ako sa mga tao nga ibaligya nila sa ako ng ilang propiedad sa barato, lang. Kagon kaisa nga akong mga trabahante pareho sa inyo. Wala ko ginasilduhan sang intsakto nga sweldo. Wala ko ginatagaan sang ila kinabudlayan. Ginsukot na ako. Mapatay ako nga wala sang pulos ang tanan nga kinabudlayan kag mga manggad ko. Patawaran ninyo ako. Patawaran ninyo ako. Senyor Agosto. Mga kabyanan, naghinulsol si Senyor Agosto sa yatanay na ginapanghimo. Narealisar niya nga hindi husto ang iya ginahimo sa isig niya kapag labi na gid sa iya mga trabahador. Ang tanan narealisar niya nga bisan anuman kamanggaranon niya sa kalibutan, anuman kamanggaran kagkapoderoso sa iya, apang nag-abot ang panahon naging sukot siya sa iyatanan nga mga kalain. Mga kabyanan, gabay pa nga nakahatag sa leksyon sa mga nagapamati ang ining kasaysayan. Nga kung anuman nga makapaayo sa ato isig kapariho, ato na himuon samtang hindi pa ulihi ang tanan. Diri kag natapos ang kasaysayan amon gintiguluhan ang baston diri sa aton palatuntunan isaysay kay Kuya Hil. Production sa 106.9 ASFM Community Radio.